Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga kapuso, madamo ginya salamat. PDL Pilason, sang ginbuno, sang iya pareho man lang ang PDL sa Negros Occidental District Jail Male Dormitory sa Bagao City. Yaring balita nga itong gintoto ka. Nakaagom sang 12 kabuno sa dughan, likod kag iban pangabahin sang lawas ang 53 anyos ni PDL sa sulod sa Negros Occidental District Jail Male Dormitory sa Bagao City. Suno sa otoridad, ginbuno ini sang kasubo nga mga PDL. Madugay na nga may konflikto sa tunga sang biktima kag sang grupo sang mga suspect. Apang sang January 17, nag-umpisang komisyon matapos ginkwestiyon sang biktima ang sistema sa paggamit sang coupon sa baylo sang items nga luyag baklon sa jail commissary. Magluwas diri, ginalataw nga may ginbaisan pagid sila na hanungod sa kwarta. It was regarding sa mga pera nila. Dahil sa may daw sila sa pera, alitan. Wala na, naghatag pa sang dugang nga detalye ang assistant jail warden sa motibo sang kinagamo. Ginibisigaran kung paano nakalusot ang improvised ice pick nga gingamit sa mga suspect sa pagbuno sa biktima. Initially, we have 4 na transfer namin temporarily sa general population para makaiwas sa further incidents kasi one incident could lead to another. Then it's a rabbit hole. Bangod sa insidente, gitunaan nga ipatuman ang cashless system. With the cashless system nga gina-implement subong, at least ang mga mga bagay will be erased. Padayon nga ginabulong sa ospital ang biktima. Sa tion nga makagwa na ini, sa pulon ini, kag ang iya legal representative. Angot, sa pagpasaka sang nagkakaigo nga reklamo, batok sa mga suspect. Adrian Prietos. 1 Western Visayas.